Because this is real and everyone is under the law and you will be prosecuted. There's a say, ignorance of the law are no excuses. Trust me, everyone is under the law. Sino pa? Sino pa ang makahambal sina? Wala liwan. Maria Chicken Crouton. Gani kung kamo nga nakakita sang video, kag naglingin man ang inyong ulo, pareho sa akon, kag pareho sa mga taga Himamaylan. May nga daw sa inyo. Tani. Kamo naman ang ara sa mayong kintangan. Kag madamoy salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon yung mga videos. Halong gid kamo dira. No one is under the law. Ano ka law? Lower o kon lowest? Madam, imo naman nalimtan ng bulong? Wala ka naman nakainom? Nga nag-in-Englishan kagid imo? Pila naman kalapad ang gintungga ni mong tuntok ka? Nga may in-Englishan kagid. Kung hindi ka sarang, hindi ka isrot, Bisaya para maintindihan sang kadamaan nga mag-in-Englishan. Kaya kung naga-in-Englishan, maalam, sosyalan, kwartahan, yugay. Kaya kung ako maglantaw, kag mamati, daw hubog ka lang. Piho madam, tanan nga nag-share, imo kasuhan. Amo ni ginahambal Maria versus the people of the Philippines. Gani sa mga nag-share, preparahang binagtong payang presuhan aton himon rombohan kita-kits. Halagi ka in English nga sa pagprangka nga istorya. Trust me lang ang akon nga naintindihan. Kami nga nagalantaw kag nagapamati, naglilingi ng ulo tapos sakit sa dalunggan. Madam, wrong grammar ka na. Hindi ka pa magbayad sang food package. Tapos manampa ka pa sang iskabitse. Tapos subong, imo pagidugangan. Kaya tanan nga nagapamati, nagsulonggo sang in English nimo. Ginago.